Sa Gaisano, Grand Mall, Kabangkalan City, lower ground floor, may masahe nga para sa imo. Sa Rablay Massage, katawhayan ang ihatag, kakapuy kag palamupoy, diri madula, nagbulaw insomnia ang nabatyagan. Masahe, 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 nagapaayo sa lawas, kakapuy kag sakit, madula, mga kamot nga eksperto, bisan bulag ang mata, apang ang tagipusoon bukas, sa pagatipan kag pagpalanggapir, may kabala, nagatrabaho ukon nagasports, halin ulo to